Nagahamyawan sa kilid sang sapa, samtang karga, ang electric fishing method device sang masapwa niya wala na sang kaboy ang lawas sang lalaki, las 8:30 sang aga sa barangay Jeronimo, Barotac Vio, Iloilo. Suno sa pahayag ni Police Major Ciarco Escalarga, hepe sa Barotac Vio Municipal Police Station. Sir, kay inaya sa kwan sa sangaga, mga alas 8, sa ang pamilya man mismo. Okay. So, Yung mga 8:30, nawag si Kulong Barangay sa aton. oo. So, diin siya, sir, na sa Puan? Dito sa kwan, sa Barangay San Jeronimo. Sa Jeronimo? Okay, bro, takbiyo. Okay, sir. Yes, sir. Ano kitang exact nga natabo sa iya, sir? Actually, according man sa pamilya, kahapon niya naghalin mga alas 10. So, siguro ay karo kapuli kagabi, ginpagita sa pamilya ko sa aga. Oo. Mutungan na sa kuha nila tuwin na mga alas 8 sa aga sa sapa. Sa Sapa. More or less mga 500 meters away sa Yabalay. Ay man sir, actually sir, ang purpose ko is isang ni Pebre ng subject na to, ng biktima, mangurinti sa isda sa sapa. Okay. Tapos? Kaya actually may dala siya nga kuhan mo, nga kurinti pala na, ang ginapotang niya sa ito, napsak style lang yung sa pito sa likod ya. Okay. Posible, kung ilang taon na to, posible kasi nakadalan load siya o nakadalinas. Oo. So natumba, kag na higdaan niya ang nung iyang adalay nga improvise niya kurinti, pag kurinti sa isda. Okay, sir. Tuwag sinay? May mga, sir, may mga pilas sa lawas ng biktima, sir? So far wala man kita makita nga pilas. Ang sulo lang gid kay natong saltang niya nga daw medyo may baglas na gamay kay nabutan sa mga tao, may nagakuha namin nga puhol na siya sa iyang ulo. Okay, cool. Oo. Oo, posible mo kung palagi siyang puhol niya ng may pilas nga gamay sa yagtang. Okay. Sir, anong plano sang pamilya sa Ilahi Mata kay, nasa Puan siya? So far regarding dira, kay di man lamang kinamay istorya pag ito, kay bago lang gid natabo abi ng insidente, hindi pa na natin makuha kung anong ilang plano gid sa ilang ay mata. Ginhambal man sini nga mismo si Barangay Captain Alberto Valdebarona ang nagpahibalo nga mayara sang nasapwan niya lawas ang lalaki nga malapit sa sapa kag may pila sa agtang. Base sa investigasyon, kahapon sa Huwebes, Disyembre 12, sang naghalin sa ila puloy-an ang biktima nga magapadulong ini sa sapa agon mang kuryente sang isda para isud-an. Gen siling man ni Escalarga nga posible nga nakadalinas ini kag na kuryente mismo ang iya kaugalingon. Nakita man nga may pila sa agtang ang biktima tugas ang kool. Ginhingagaw padala ang biktima sa Governor Niel de Tupas District Hospital apang gindeklara ini nga dead on arrival sang attending physician nga si Dr. Nestor Verdugo. Wala pa sang pinal nga desisyon ang pamilya kung ipaidalom nila sa autopsy examination ang lawas ng biktima. Sa karon, yara naman ang lawas ini sa isa ka morgue sa Banwa sa Barotac Vio, Iloilo. Kag ini si Kabistadong Aaron Refollo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.